Di basta mga labor conflict, although nga subong, grabe man agyan ni Winnie Sancho, Sir Winnie, okay, may ideklarar persona non grata. May ara nga mismo nga makaupo din naman si una sa labor, nung diyaguta siya sa mga social media, pero tiya, si Sir Winnie, doon naanan naman ni Sir Winnie, may ngaga. Yes, Art. Good morning. No, labi na gid sa aton mga tagpalamati, mga mamumugon kag mga konsumidor sa Seneco. Salamat gid, no? So, sir, gusto ko ning nga ipamangkot sa imo kay ti kabalo kita magluwas abi nga naglawig ka dira sa bilang labor representative sa RTWPB. Kabalo man kita nga naging isa ka leader as Secretary General sa Power Watch. Tingin nga issue, I think araban sa imo, no? Kag may idea ka na partition research ang order lately nga ginpagwa ang desisyon sang doli nga i-take over na lang, i-assumer na lang anay bangod na sa konflikto dira sang mga cure nga grupo o dira sa bahin sa Seneco nga mga employees? Yes, no, I was informed Saturday siguro no nga ginpabalo ako na the notice of strike from cure was assumed no by the Secretary of Labor. I think ang date of the assumption was July 28, no? So, pag-assume, in effect, daw equivalent ni siya art sign na tawag lang nga CDO, cease and desist order, no? Kaya man, isa sa mga puder, sa Secretary of Labor, amo ang pag-assume, no? Sang ginatawag nga notice of strike and the entire case. When, in his opinion, there exists a labor dispute causing or likely to cause a strike or lockout to an industry indispensable to the national interest, the Secretary of Labor and Employment assume jurisdiction over the dispute and decide on it or certify the same to the National Labor Relations Commission o kon NLRC. So sa simple nga lengguwahe, Art, hindi na makawilga ang labor union, no? Kasi may assumption order, no? Kaya kaklaro sang order nga nagasiling dira nga both parties, including management, are enjoined not to perform any act that might further exacerbate the situation, no? Okay. Kaya isa pa dira nga hindi sila pwede magsiling during their vacant hours, sabi 12 to 1, for example, why sila obra? Magwa sila da kag marali o kung ma-demonstrate, no? Kaya ang order nagasiling nga wala sing dapat any activities, concerted activities, that would exacerbate the situation should be done under pain, under pain of dismissal, including dismissal, if they will defy or violate the assumption order issued by the Secretary of Labor. Okay. So no less than the Secretary of Doli ang nag-issue sini. So because do CDO ang amo nang imo pag laragway, why gigali sang mahulagda o kun why sang any will nga pwede himuon sila kag even the management? Wala. Kasi if there is already a strike going on, the striking workers are hereby ordered to return to work and resume the operations of the company and at the same time maintain ang ginatawag na status quo, no? Okay. Kaya manduan mo kung ma-strike ang employee kag mang-lockout man niya ang employer, the same order would be in effect. Para sa ako ni Art, no? As a labor advocate, para ni sa kayuhan sa konsumidor bala nga nagapanglagag, no? Na di base buwas, base sa dasong adlaw, ma-strike ang labor union sang Seneco. Di paano ini kung mag-brown out? Paano abi ang mga hospitals natin kailan pag-idabing institutions imbued with public interest? That is why, sa ako niya pagtanaw, ang assumption order is an order that would restore, no, normalcy sa Seneco amidst the alleged labor dispute. Kaya man ti ma-conference ni sila mo, ang grupo, labor and management,
ma-conference ni sila sa Secretary of Labor. Kung bakit okay. ang taga-Department of Labor. Aha. And then, i-mediate ni sila, mediation, conciliation. Kung hindi pagid marigluhan, tiyan mo na duso sa NLRC para mangin isa ka kaso. At least, no, may ginatawag kitang resolution of conflict rather than anticipating an impending strike that would result to irreparable damage on the part of household consumers, business, and of course, the whole sector of our community. So, medyo malawig-lawig pa ni siya before pagali maaktuan sang NLRC. Okay, may kwento na kung mag-NLRC siya, medyo malawig-lawig na siya kahit may submission of position paper, kada tanan-tanan. May hearing ginaya sir kag presentation of facts and mga evidence? Yes, basta ara na siya sa NLRC, no? Okay. Pero kung may pagkatigluhan na man lang sa lamisa sang Secretary of Labor, hindi will and good, no? Kada siguro mayo man ni para madeklarar gid bala sang duli kung sinong eksakto nakasiling ni nga sila ang kwan. Sila gid ang legitimate correct na. Labor bargaining agent, no, sang kwan. Okay. Sang Sineco. Matagaan closure bala, Art? Aha. Yes, sir. Alas 8:39. Nautod ang linya ni Mr. Winnie Sancho. Anyway. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Ari pa ko, no? Well, actually, kayuhan ini para sa mga konsumidor. Sabti ko na, kuya, ang ma-advise ko, Art, sa mga membro sa Union, ito matian na nila, kagrispitohon, ang ginatawag na assumption order, no? Aha. Kaya this is for the good of the greatest number of people, no? Including them, those who are directly and indirectly dependent, no, sa power supply sang Sineco. Kaya nakabalo naman sila nga ang Sineco is an industry indispensable to national interest. That's why din siling ko na before hindi na sila magkapalawig kung mag-strike man, it will be assumed by the Secretary of Labor. Yes. Okay, importante na hindi bala magkangawa man ang, can you imagine bala kung nali kuan niya? Why siya ma-report nga ma-duty na karon nano na lang trabaho dira kundi ang apektado sila nga aton nga mga consumers. Nagwala, abot sinang arte. Pero abis mga hospital ta karon. Kung may nagatinga, di nga mga pasyente sa emergency room, tagulpi lang yan mag-brown out. Kundi tapos ang katuan bala makasilig niya ang matabo, no? Amon siling ko irreparable damage. May rason ang Secretary of Labor to assume jurisdiction over the entire case of the labor conflict between Sineco and the labor union concerned. Okay. On that note, Sir Winnie, salamat sa time. Salamat kada, good morning. Action Hotline! Pagbalik ko karon kay si Attorney Arnel Lapore, actually he is available for interview. Balikan ko lang na siya kay palutson ko ni anay obligasyon ko. Maayo ni nga update kay development no? Sa part naton because ang mga consumers amo ni ang ginakabalakan ta. May mga power interruptions sa daan tapos kung iniyan ako dako ni nga epekto kung inali nga way sa mag-report nga mga empleyado na nga nagagilnamo mo. Can you imagine ba kung sa uli ang matabo, why empleyado nga nagatkantos trabaho nila? So meaning, di why siya makwanday, why siya nagahimo sa ila obligasyon, ang function kag ang operation sa Sineco, amoy ang apektado. When you talk about Sineco, linibo ini mga consumers ang nagasalig diri. Action Hotline! Pero pa-explicar ta lang karon dugang kay Attorney Lapore sa part naman sa management, ini nga development. Alas 8:42. Action Hotline 2006 going down.